sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 6 na bulan sang Marso, tuig 2020. Ano ang dalagko nga mga balita, mga isyo para karon nga adlaw. Porte man ang swerte sa mga kapulisan, no? Upod kay PNP Chief Archie Gamboa, kag iban pagid nga mga pulis official sang sumarurot ang helikopter nga ginasakyan sa barangay San Antonio, San Pedro, Laguna, kahapon nga adlaw Marso 5. Grabe, no? Pag tupa sa duta, ang impact, grabe. Pero buhi, ang tanan-tanan magluwas sa duwa kay Niral Sumong nga medyo critical pa ang kahimtangan. Ang lulan sa mong helikopter, ginbakal ini sa itong panahon pa ni Subong Senador Bato de la Rosa. Nagsakay sa among helikopter upod sa kay Gamboa, amo kanday Major General Mariel Magaway, Director for Intelligence kag Director for Controllership Major General Jovic Ramos, PNP Spokesman Brigadier General Bernard Banak, Pilot Lieutenant Colonel Roel Salazar, Co-Pilot Lieutenant Colonel Rico Macawile, kag Chopper Crewman Master Sergeant Louie Istuna. Oo. Si Magaway kag Ramos subong amo ang ara sa critical nga kondisyon. Subong ipaidalom sa investigasyon. Ginbakal ini sa Estados Unidos ang among helikopter nga sumarurot ti investigaron ano ang kabangdanan sang among pagsarurot kay dumaayo man ang panahon, mekanikalayan ang kabangdanan. Wala man sang foul play, guro, nga kabangdanan nga ginungod para nga makras ang among helicopter. Ting aton mga opisyal subong nga pahuay-huay sa hospital. Kahapon gani siling ni PNP Chief General Archie Gamboa, nagpasalamat siya sa pagpangamuyo sang pila niya ka mga kabyanan kakilala sang iya sini nga kaluwasan kag posible sa masunod nga semana balik na siya sa iya trabaho. Pwerte no, kung lang taon mo bla, ang pagsigabong sang helikopter do, di mapatihan, no? Nga buhi pa ang among nagsakay sa among helikopter. Pero pasalamat kita, bisan paano, wala sang kabuhi nga nautas, sining pagsarurot kag sarurot kag wala kali maglupok ng helikopter, no? Wala maglupok kay pag-abot dito, hiningagaw pa gani, kitaon pa to gani ang pagpag-alsa sa aton mga opisyal sa kapulisan. Pwerte maning pila naton ka mga auto do,
Hindi man pagpangamuyo, Siling niya, kanugon niya, wala maglupok, sobra naman. Hindi man naamo na. Ang kabuhi sa tao, hindi niyong pagpangamuyuan nga madisgrasya. Saan paano nakahimo inisla sang kayuhan bilang mga opisyal sang aton kapulisan sa pungsod Pilipinas? Budlayo. Ti okay may na kay daw wala sang kun anuman nga kalalatan o kung napatay sa among aksidente. Magluwasa, may duwa nga kritikal nga ara subong sa hospital. Action Radio Philippine Standard Time, 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Philippine Standard Time, 6:42 na sa imo pag-ehersisyo Ini magkalipat mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sang mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide.
Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, DTX 500 ang sabat sina. DTX 500 ang tambal sina. Imo ang batasan, inom kamo adlaw-adlaw DTX 500 para sa aton ikaayong lawas. Kay ang ikaayong lawas manggad. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Daw gapit kanay naman ang Malacanang kag si Senador Richard Gordon kay siling ni Gordon niya si Presidente Rodrigo Duterte do mahamot sa pungsod China. Amo na ni nga isyo. Wala to nga kontrobersiya sa mga Chinese national nga nagatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o kung pugo nga nibla. Porte nimo may mga anomalya sa mga pogo worker, money laundering, prostitution din, wala gabayad, buwis, kag iban pa. Ya, pero daw, wala lang haw. Daw, ipoy-ipoy lang si Presidente Rodrigo Duterte. Insigida, sabat na yun, si Presidential Spokesman Salvador Panilo. Nya, hindi na batasan sang Presidente. Nya, bisan sino, basta interes sa pungsod ang nakataya, ya sigurado, balbalo ni naya, sang presidente pag-abot sa nagkakaigo nga panahon kag ang investigasyon magapamatuod sining iskandalo subong kag kontrobersiya sa mga pogo worker. Porte, no? Lantahon ta kon anong matabo sini. Kay gaalang-alang ang mga senador kag iban pagid nga mga opisyal kon China ng paghambalan nya kay daw paborito gid, daw plangga gid, daw humutumot gid si Presidente Rodrigo sa pungsod China. Ti siling sang spokesman niya ang tanan-tanan kon may kahilabtanan na sa interes sang pungsod Pilipinas niya kuya makasaksi ako kung ano magdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte. Kung sabagay, hindi natin mabasol si Panilo, spokesman na siya sang Presidente. Ang tanan ng isyo siya na masalod, kag dipinsahan. Ti kabay pa, nga bisan paano, wala kita sanggin pasulabi bala. Kung ato na interest, kag daw gina intulen na kita. Kag ang immigration, kag ang pila ka mga airport official, may kunaybans na sa ginatawag pagpasulod sa mga Chinese national pagi sa linikit nga kwarta, dapat imbestigaron. Tiyamak mo, kadamo-damo na gali sa mga Chinese national dire, sa pungsod, sa ginakover lang ang pugo-pugo nga ni. Kag ang masakit sa tanan, kay may ara nga mga aligasyon, nga sa kadamo sang trabahante, sining Philippine Offshore Gaming Operator, wala kuno, may isa ka Pinoy nga nakatrabaho sa among panahuran. Tuod na. Portino, wala kita. May mga report pa nga ang pila ka militar in disguise sa pugo. Ari dire, kag naga-espiya sa pungsod Pilipinas. Porte nga mga balita. Lantaon ta, kung ano ang reaksyon sini, kag kung anong arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte, kay daw nabihangan na ining mga Chinese nga nagatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operator. Luwas sa tagtaganay kwarta, gapasulod, iban wala gani sa nagakaigo kuno nga papilis basta may linikit nga kwarta, sulod na, welcome ka sa pungsod Pilipinas. Ay, daw hindi amo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
mamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Loan ka? Nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto para nubo ang saka. Federlep Lending Corporation ang inyo kantuan. Aralang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kahapusan, nagbutang sila sa Tilite nga opisina. Door 104XA, Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropole Lending Corporation. May ara man sila sa corner Yungki, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Sonpor das Siyudad Sagtalisay. So, maapos ang pagloan. Kon nubo, saka, dasig ang pagproseso sang papilis ninyo, Federlep Lending Corporation ang sabat sina. Pamasyari sila sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51, namo nga mga reklamo ang ginpadangat sa aton personal sang pila naton ka mga kabyanan labi nigid ang ara nagapuyo sa mga subdivision nga daw ginakulbaan sila sa tion sang kagabihon labi nagid ining asod-asod karon nga pagpanulod sa makawatan armado pa may salakyan pangadala. Sa may mga security guard nga mga subdivision dapat eksiduhon gid, istrikto gid. Sa ibang nga subdivision di magsulod ka tingin na istrikto gimana sang mga security guards. Pero may ara ya nga makalusot gid. Kay man di salakyan man mo. Galing ga strike ini sila ato balang daw wala matalupang dan sang kapulisan siling sang aton kabyan nga hindi madakpan sang kapulisan hindi naton mabaso lang kapulisan kay ning kawatan pulis man ning ilang ginabantayan ma-strike ba sila kung may pulis so ang silingon sa mga tinion nga wala gid sang kapulisan dira na sila kag ma-strike mabudlay man, hindi man natin mabaso ng kapulisan nga, adlaw-adlaw nga tanan, hindi man lang makilala kung kaday sino ina, okay lang ang paglambiyong sang kapulisan, pero kabalo naman kamuya sang kawatan.
kung ang pulis gabantay sa kawatan, mas nagid ang kawatan nga nagabantay sa kapulisan. Amo na nga makalusot sila, kag maka-strike sila. Ang aton diya, kabay pa nga tungdan ini, bantayan maayos ang kapulisan para madakpan. Ti kabudlan niya, makmo nga propiedad kag kabuhi, mabutang gisalita, butang sa delikado. May mga armas mo, may salakyan pa. Pero gapati kuya, nga maabot ang adlaw, nga maurot gining swerte nila. Ako yung gapati kus na. Hindi magdugay gid, kag maurot gid ang swerte nila. Ang swerte ko no, daulan isa nga gatulo. Pero pag abot sa tiyempo ko ng swerte mo, ginkuha mo sa malain nga paagi, di matapos mo na siya. Kung sano ina matapos, hulat tonta. Pero, wala kita gauntat sa pag-apila sa kapulisan nga sigihon nila ang police visibility. Kay ti, ang aton ginaigo sa mga kawatan ng mga subdivision kagiban pagid, nga ilan na nila tunan mo nga kung ang balay mo daw pwede sudlon, may mga propiedad kada, may kulokwarta kabe, parehos kay Engineer Nilmar, ti delikado. Kaya ginateleskopyo nila na. Niya daw, may milyon siya. Kompleto gamit balay niya, biuruton ta. Nga mabakal ka pa sa mga mall kung pwede mo lang. Mapudyot ka lang to. Nga wala bayad. Ay, puwerte. Pero kabay pa. Ga-appeal kita sa aton kapulisan. Nga, bisan paano bulubantay man. Kabalo man kita, wala makamuga katulog. Galing kay ti, sinasiling tanang kawatan na muna niya. Ga-strike kon, nagakatulog ka, gastrikon, may kulwaon sila, gastrikon, makaligwa. So, kabay pa. Maabot ang tsimpo, kagapati kuya, maabot ang tsimpo, ining ilaswerte, maurot gini. Kag kung mag-abot inang ngation, sorry, amo nang kabayaran kung ang ginahimo mo, kalainan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente.
Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badalan Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. Standard Time, last 7. Oy, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ning turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, amargoso. 7 ginsulod sa isa ka kapsula. Dakong mabulig sini. Kon mataas ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin, panubuon niya. Kung kulang ka naman sa vitamina, parehas ang potassium, calcium, magnesium, zinc, dugangan niya. Amo na nga ang slogan niya, nagasiling ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Amoy na siya ang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Bakal kamo sini para sa inyo ikaayong lawas, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Blanca Flor Drugstore Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drugstore sa Binalbagan. So, kung may ginabatyag sa kalawasan, ang sabat sina Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City 2, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.